Sa Good Vibes, isa ka 38 anyos nga mayara sang cerebral palsy ang nagalibod sa balay-balay sang dormants. Bisan ano ka budlay sa kabuhi, nagapabilin nga malipayon ang iya nga disposisyon. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo. Humalinsad to, makita na sa mga dalanon ining lalaki nga may ginaguyod nga stroller nga may karga nga mga doormat. Siya si Jomar Hirongkas ng Talisay City. 38 anyos na siya kag may cerebral palsy, pero ang iya nga kahimtangan wala makapugong sa iya nga magpadayon lang sa paghimakas. Makita nga may kabudlayan si Jomar sa paglakat pero nagasigi lang sulong. Adlaw-adlaw nagalibod siya sang iya ginaalsada nga mga doormat. May mga adlaw gani kuno nga makapaubo siya sang 50 tanan ka mga doormats. Dili ko nilo sa rumbar. Teka gina, sa burgos ko. Sa burgos ko, may nagbakal. Ginsendan ko tumusindan. Nakatuli. Mabakal ang nalakas sa burgos. Sa sininga balay sang una, perbi nagalibod sang doormat si Jomar pero malawig na siya nga wala makabalik diri. Kaina, liwat siya nga nagpamasyar pero imbis nga magbakal, ginduhulan na lang siya sang bulig sang tagbalay. Pwede na siya katusin mo di ma'am? Kalabay ka permi kay ma'am? Kalabay ko lang. Dugay-dugay na. Abag ko na siya kabalik liwat? Oh, okay. Sa tuanay, kaupod pa ni Jomar ang iya nga inoy sa pagpangabuhi pero tatlo na kuno katuig nga nagligad, napatay si mama niya. Nagaisahanon na lang siya kag sa iya siya nga pakaisa nagadayon. Suno kay Jomar, tinuig niya na ini nga ginahimo, makapoy. Pero ginapilit niya nga hindi makapoy para mabuhi. Wala naman siya sa iban nga saligan kundi ang iya lang gid nga kaugalingon. Wala ko kakadalaan paglang because nga wala ko makadlok nga mag-exam sila sa isa ka lugar nga abi ko makulbaan ko kaya ako na isa sali ko na ginoo mo ang malang na pagsalig lang bitag pagdayo na ginoo nga may lakog mga kabudya kay wala man na pulos nga hali ka lang dayo na ginoo tapos hindi ko mga budlay, dapat mga budlay kagid. Kag si Jomar, avid fans ang Digicast kag tripping ni Ruming. Updated sa kuno sa mga balita. Kaya dyan dyan kas? Tawad bala. May internet ka man sa inyo to, ha? Ha? Sa data? Tigagasto ka pa internet? Okay lang. Wala lalo, 1 week. 1 week na 100 piso. Oo, aling-aling. Di ba kalanta ko na Digicast ko na po? Oo. At least pa week. Pati, ganun ako tripping ni Romeng. Ano na namian mong episode? Nakakadto ka sa resort sang akong latiyo. Sa di na. Ang sakit na lang. Kay Tulari, tiyo mo sa hero. Pati kuno abi sa Facebook, nagabaton siya sang orders kani dapat online man siya. 140 pesos, tatlo na ka doormat. Kung temprano pa maubos ang iyang libod, temprano pa siya makapauli kag makapahuway. Balik naman libod pag garson nga adlaw. Wala siya sang reklamo sa kabuhi. Pagdayaw lang sa Ginoo ang ginabuhian niya nga mga tinaga.